Ang mensahe mauturan sa siningaga nga ginapalambot sa aton pagi sa pagpangikot man sa Ginoo sa akong tagipusoon, mauturan nagasiling, the family of God. Ang panimalay sang Dios. Siling sang pulong sang Ginoo gimplastar gid diri. Kag tandaan ta kag hangpon, kag ginsindihon. Nga kita mauturan sa sining kalibutan, hindi na kita instrangero. Kaging kabig na kita sang aton Ginoo nga membro sang iya panimalay. Pero kay bangod mautura utod naging kabig na kita sang aton Ginoo nga membro sang iya panimalay. No? May mga butang nga dapat sang tagsa-tagsa sa aton nga mga membro sang panimalay sang Dios nga amoy ni ang tumulo. Nga may ginapahimo o kung may ginapalambot kag may ginapahangop kag ginapaintsindi sa aton nga dapat ta ini mauturan nga imuon. Kag ini utod may apat pa diri ka butang nga gusto nga ipalambot sa inyo. Buot ko lang nga ipalambot sa inyo ini nga butang. Kag ini nasuportaran ini sang pulong sa Dios, bersikulado ini. Kag sumugod nga ginatudlo ini sa atong katong-anan, gabay pa mga utod nga isa kita nga manugtipig kag manugtuman sa gina pahamtang sang pulong sang Dios sa tagsa-tagsa sa aton. Membro ka man o kon manog pangabudlay. Kay kita tanan basta word of God na gani kay bangod nga ang pulong sang Dios, ano gani? Ang pulong mismo Dios, subject kita tanan sa pagtuman sang tagsa ka mga pulong nga gina palambot sa aton. May nagakalinlain ang kita nga mga katungdanan o kon bahin. No? Okay? Amoy ning ginasiling sang pulong sang Ginoo mauturan bilang kita nga mga tumuluo nga membro sang panimalay sang Dios. Ano bala ang mga dapat naton nga imuon? Kag ano ang dapat naton nga ipakita sa mga tao sa sining kalibutan? Kag labi na gid sa tagsa sa aton nga mga utod ta sa Ginoo. Kag ano nga mga butang nga dapat naton nga imuon bilang mga miyembro sang panimalay sang Dios. Tandayon kita, may gina-cite ko sa inyo nga dapat tagid nga imuon nga mga butang. Kag ano ini? Kaya muni, ang apat kabutang mauturan nga gusto ko nga ipaintsindi, ipaangop sa inyo, kagabay pa nga maintindihan nyo ini kag mahangpan, kag mabuksan ang inyo nga una-una at ikipusoon. Kag sumugod nga mahangpan ta ini, kag maintindihan, no, himuon ta ini. Kay isa ini sa mga dapat ta nga himuon. Ang una, nga dapat nga imuon, sang tumuluo, nga bilang miyembro sang panimalay sang Dios, mga kauturan, amoy ni. Ginsambit ki diri sa balaan niya kasulatan, magkabuhi nga balaan. Ukon magpakabalaan kita sa tanan naton nga pagginawi. Kay amo ini mauturan hangpun mo, hangpunta mauturan, kay amo ini siya ang gusto kabubuton sang aton Ginoo sa tagsa-tagsa niya ka mga miyembro sang iya panimalay. Ikaw, ako, kita tanan. Kinahanglan gid mauturan nga imuon ta ini, nga magkabuhi kita nga balaan. Sa atong pagkabuhi nga balaan, mautod, kinahanglan gid nga updan ta ini, nga bisan sa aton pagginawi. Sa aton mga pamatasan, kinaugali, makita gid ang Diyos nun nga pagkabalaan. Dapat makita sa aton kabuhi, kay bilang mga miyembro na sa panimalay sang Diyos,
Wala ka na ginakabig sa atong Ginoo nga estrangero. Tandaan tagid. Wala na kita kabig nga dumuluong sa sining kalibutan. Kundi, ginkabig kita sa atong Ginoo nga iya na miyembro sa iya panimalay. Okay? Gusto sa atong Ginoo mautod sa tagsa sa aton nga imuon ta nga magkabuhi nga balaan. Balaan. Sa tanan naton nga pagginawi. Kung naton basahon ang 1 Peter chapter 1 verse 15 gimplastar gid diri or 16 gimplastar gid dinhi mauturan nga sila isang pulong sa ginadre bilang mga matinumanon yung mga anak sang Dios. Di ba? Matawag na kita nga mga isa sa mga kaanakan sang Dios. Pero dapat makita sa aton pagkamatinumanon. Kag isa na ini nga ginaplastar sa aton nga tumanon ta ang ginasiling ang pulong sang Dios. Kay kung ginatuman ta ang pulong sang Dios pareho lang na nga ginatuman mo ang Ginoo. Amen. Kag gusto sang aton Ginoo sa tagsan na kamiyembro sang iya panimalay nga amo ning tumuluo utod gusto niya nga kita tanan magkabuhi nga balaan. Kay siya nga Dios nga ginalagad naton, Dios nga balaan. Amoy na nga nagsiling ang aton Ginoo dire sa 15 mautod nagsiling ang Dios sa kasulatan 16 verse 16 chapter 1 sang 1 Peter verse 16. Ang gintigaan gid dire mautod nga impases mauturan amoy ni magkabuhi kamo nga balaan. Kay ginapaintindi sa aton, kay ginapahangob sa aton, kay ang Diyos nga ginalagad ta sa siningaga, balaan nga Diyos. Ang nagtawag sa aton nga Diyos, balaan nga Diyos. Kag gusto niya, sa tagsa ka panimalay niya, nga membro sa iya panimalay, magkabuhi kita nga balaan. Amen? Amo na utod, punta. Hindi lang nga nagpamati kita, kundi sumugod subong, no, himuon tayo niya ni, nga, kay kun pasapuan, nga sa pagbalik sa atong Ginoo mauturan, nga nagkabuhi ka nga balaan, sigurado ged, nga isa ka, nga tubuson, luwason sa atong Ginoo. Sigurado ged, nga isa ka, nga iya pagkasagmiton. Amo na utod, nga samtang may panahon pa, himuon ta. Ang pamangkot, maimo bala sa tao nga magkabuhi nga balaan? Yes or no? Yes. Kung giyahan ta, ang atong kaugalingon, kag tumanon ta lang ang pulong sa Diyos, mahimo ta. Ngaaw, kay ang Diyos nga buhi, ang pulong sa Diyos nga matuod, kamahanan, buhi, masaligan, saranggid, makabulig sa imo. Nga mahimo mo ini, magluwas lang kung wala mo ginatigaan importansya. Ang tagsa kapulong nga nabatian mo, nga ginawali, nga ginapahamtang sa atong katunganan. Pero utod, tandaan tagid, ang balaan nga lugar, amo ini, ang gina-offer sang aton Ginoo. Pero hindi basta-basta makasulod ang tao dito. Kaya nga balaan ina nga lugar. Amo ina nga hangpunta, kag insindihon, nga dapat gid magpakabalaan kita sa tanan naton nga pagginawi. Kaya amo ini, ang ginsiling sang pulong sang Dios. Kay nagsiling ang Diyos sa kasulatan, magkabuhi kamo nga balaan, kay ako balaan. Sa isa ka version dira, utod, kung aton dira, basahon, ang pulong sa Diyos, kay ang nagtawag sa inyo, Diyos nga balaan, magpakabalaan kamo sa tanan nga pagginawi. Amo na sa ang isa ka version dira, King James Version. Okay. Amoy na sa ang isa sa mga butang. Madamo nga mga tawo, sadto, mauturan, bangod nga nagkabuhi sila, nga balaan, ano ang nabasahan nyo dira? Gin-ano sila sa ating Ginoo? Gindumdum, ginluwas sila. No? Kagin pa kamayo. Kaya muna utod, kag imulatan lang sa tawo, nga imuon ini, mahimo yagid. Kay nga ang Diyos, nga ginalagad ta, Diyos nga balaan, kay bangod nga Diyos nga balaan, saraya ka, nga imuon, nga balaan. Kun ano?
Ano ka? Responde. Utod. Kaysa rangkas ng atong Ginoo. Buligan nga isa sa mga membro sa iya panimalay nga balaan. Isa sa mga kaanakan sa Diyos nga balaan. Na utod dumduman nyo, minilyo niya tao sa sinikalibutan, bilyon na gani. Isa ikaw utod yung tawag sa atong Ginoo. Tandaan nyo, gid. Hindi di basta-basta mautod nga mga ginapahamtang sa atong Ginoo. Sa iya mga kanakan nga mga balaan. Ining mga reward nga, ining mga promisa sa atong Ginoo, hindi nila gulaw. Hindi nila matumbasta niya sa mga butang sinikalibutan. Amo na utod, tigaan tagid, priority, pasulabi, ipokus tang aton na ang atong tagipusoon, nga sa diin, magkabuhigid kita nga balaan, tisat paano nga himuon ta sa aton tanan nga mga ginahimo. Tinguan ta, nga wala sa ikasaway. Magpakabalaan kita sa tanan naton nga mga ginahimo sa atong mga paginawi. No, gabay, ninsindihan nyo na. Ikadua, nga gusto ko mauturan nga ipahangop kag painsindi sa inyo. Nga, kung aton basahon dire, ang pulong sa Diyos, magkabuhi ka nga Diyos nun. Amoy na ang gusto sang aton Ginoo, sa tagsa-tagsa niya ka, kanakan, nga iya gintawag nga membro sang iya panimalay. Kung aton basahon, ang pulong sa Diyos sa Acts chapter 10, verse 2, sino mauturan ang tao nga nagkabuhi nga Diyos nun? Di bala? Si Cornelius. Amo na ang gusto mauturan sang nagtawag sa imo. Nagtawag sa aton. Amo na ang gusto sang aton Ginoo sa tagsa ka mga tumuluo nga bilang membro sang iya panimalay. Nga sa diin, mauturan, magkabuhi kita nga Diyos nun. Kay nga, ang ginalagad ta nga Diyos, ano? Ha? Diyos nun. Ti isa na dira, mautod si Cornelius. Nga kung atong basahon, ang pulong sa ginadire sa Acts chapter 10, ginplastar gidire, mauturan, didto sa Caesarea, may tawo ngang yangalan si Cornelius. Ini nga tawo, siling sampulong sinidre, isak kapitan nga Romanhon, nga soldado sa batalyon nga ginatawag, batalyon nga Italiano. Diyos nun siya. Verse 2. Diyos nun siya. Kag hindi lang siya, kung aton basahon, ang pulong sa Diyos, mauturan, ang iya bugos nga pamilya. Diyos nun man. Gusto gali, kung haton hangpon kag insindihon, gusto sang aton Ginoo, nga bisan ta aton pamilya, magkabuhi nga Diyos nun. Mauturan, utod, pasalamat yan ikaw mo kay mayari di sa inyo yan nga tanan ka mo nga pamilya, nagalagad na sa aton Ginoo. No? Advantage ka mo sa amon, sa akon. Kaya nga, pila lang, sa amon niya, pila lang gid. Kay Sir Jane gani, siya lang o. O, iban sa inyo, mo na, di ba? Sa inyo panimalay, ikaw lang niya. Nga, nangin miyembro sa panimalay sa Diyos. Pero, diri sa aton, nadamo, dire, sa aton, nga, bugos gid yung panimalay. Miyembro sa panimalay sa Diyos. Amen? Pero, tandaan tagid, magkabuhi gid kita nga Diyos nun. Kung kamo nga isa ka panimalay, no, bilang kadugo mo sa unod, no, tingwaan tagid, tingwain nyo, nga, sundon nyo, sundon ta,
si Cornelius. Diyos nun siya, kag ang iya bugos nga pamilya. Panimalay. No? Di mo na utod, galayaw ng atong Ginoo. Takos kid siya nga, pasidunggan kag pasalamatan, nga, no? Kamo nga pamilya, bilog, bugos, ara nga nagalagad sa aton Ginoo. Kagabay pa, nga updan nyo ini, nga magkabuhi kamo, nga Diyos nun. Kay mo nyo ini, mauturan, isamang kamo, nga luwason sang aton Ginoo. Bangod sa pagkabuhi ni Noe nga Diyos nun, bangod sa pagkabuhi ni Lot, bangod sa pagkabuhi, mauturan, sa ni Cornelius, ginluwas sila. Hindi ba? Kung aton dahil basahon ang istorya gidya kabilugan, ginluwas siya, gindumdum siya, ginpamatian siya sa atong Ginoo. Kay mga mauturan, nanginlapit siya sa atong Ginoo, kay nga Diyos nun siya. Nakuha niyang punto ko, nagabay pa, no? Nga sa tagsa nga may pamilya, kag nagaalagad sa atong Ginoo nga bugos nga mga pamilya, himuon nyo ini, kag imuon ta ini. No? Kay nga, mga turan, isa ina sa mga dapat nga himuon, magkabuhi niya Diyos nun. Ginluwas si Noe, kay Diyos nun siya. Ginluwas siya. Bangod nga Diyos nun siya. Pero, amo niyo, sa aton, nga mga membro sa panimalay sa Diyos, may ginapalambot sa aton, may ginapahimo ang Ginoo sa aton, sa tagsa-tagsa sa aton, bilang mga membro sa iya panimalay. Kag isa na dira, mautod, nga sa imo pagka-Diyos nun, opdan mo, sang ano? Sang ano? Basahan nyo bala ang Acts chapter 10? Opdan mo sa pagkamapiningamuyoon, kag pagka mabinuligon. Motoran, kinahanglan gid nga makita sa aton ang ini. Nga bagay o kun batang, nga maara ang pagkamabiligon sa isa kag isa, kay amo ini mutod sa pagkamatuod, amo ni ang luyag sa Dios. Amo ni ang gusto sa Dios. Amo ni ang kabubuton sa Dios. Nga kita, nga mga membro sa panimalay sa Dios, magbinuligay. Kay kung imoon ta ini, mapalipay ta, mapahamuot ta ang aton Diyos. Amoy na, nga dapat tandaan sang tagsa ka membro sang panimalay. Tandaan, utod, kita tanan. No? Tanan kita dire, nangin membro na sa panimalay sa Diyos. No? Kay bangod nga, membro na kita sa panimalay sa Diyos, hangpon takinsindihon, nga ang, kung ano ang ginapahimo sa aton Ginoo, sa tagsa-tagsa sa aton. Kabay pa utod, ngayon mo untay na ini. Makita na sa aton pagkamabiniligon, makita na sa aton pagkamapiningamuyoon, no? Makita sa aton pagkaalwan. Sa tanan nga bagay. Pag in general ko na lang, tanan nga bagay. Gabay pa ngay muon ta nini, hindi lang hanggang nagpamati lang kita, kundi himuon ta na, tumanon ta na. Kay kung ikaw isa ka membro sa panimalay sa Diyos, kag wala mo man yung ginahimo, kag wala mo yung ginasunod, ang ginatudlo sang pulong sa Diyos, ginadayaan ta lang atong pagwalingon. Hindi kita magsiling nga, matudtuod kita nga mga membro sa panimalay sa Diyos. Sa pulong lang niya eh. Pero ang matudtod nga mga panimalay, nga membro sa panimalay sa Diyos, ang matudtod nga mga tumulo sa Diyos, ang mga tumulo ngutod nga nag-alagad sa Diyos, sabi nyo, mga uturan, amoy niyang ginapakita ng klase sang pagkabuhi. Diyos noon nga ginaupdan nila sa pagkamabiniligon, pagkamapiningumuyoon, pagkaalwan. No? Kaya muna nga masami ina nga ginasambit sang tagsa-tagsa sa ato, nga nagatudlo. No? Kaglabi na gid, samon man eh. Tinanglan, mo man eh makita samon. Okay? Siling tatlo, nga gusto ko nga ipalambot sa inyo, mauturan, ihalad mo ang imo kaugalingon sa pag-alagad sa mga katawan sa Diyos. Kay kung himuon tayo ni, musling kahiyalad, bala itugyan mo, imo kaugalingon. No? Nga, isa ka nga mangin useful,
galamiton sa mga kapariyo mo nga utod sa Ginoo. Tila binigisakon sa mga elders, amon nyo man ang prangabudlay. Dapat himuon namon ini. Kagamo man sa inyo. Himuon nyo man utod ang inyo bahin bilang nagapamati. Himuon nyo man ini sa inyo utod. Kag sa amon man nga mga pangabudlay, pa man lang nimo. Give and take man lang ni utod. No? Di kun ato basahon ang 1 Corinthians chapter 16 verse 15 nagasiling ang pulong sa Dios. Amoy ni mga bilin ni Apostle Paul sadto sa ila, the Church of Corinthians. Mga utod, naibaluan ninyo nga ang una gid nga mga Kristohanon dira sa Akaya wala sang iban kundi si Estefanas. Kag ang iya pamilya. Si Cornelius, bugo siya panimalay. Amuman. No? Kay Estefanias. Siya, kag iya man bugos panimalay. Sila ang una nga ginsambit dira nga sa sinang lugar nga una nga na-convert. Kag naging Kristohanon sila. Nga pamilya. Amo na siling ko advantage kid. Kamu, bulahan kamo. Nga kamo nga mga pamilya, no? Nag-alagad sa Dios. Kabay pa nga magdinapiday kamo, kag ipaluntad ninyo ang pagigmanay. Gabay pa, no? Nga magligunanay kamo, magkatutong kamo sa pag-alagad sa Dios. Kaya kung imo nyo na mauturan, kung nanutong natabo kay Noah, siya kag ang bugos yung panimalay, ginuwas ng Diyos, amo mana sa inyo. Sarang kamuluwason sa atong Ginoo. Muna, utod. Siling sa balang kasulatan dire, pero may gintastar dire, ang pulong sa Diyos. Ginhalad nila ang ila kaugalingon. Kung sino ang ila kaugalingon, kabay pa imunta man ini. Itugyan ta ang atong kaugalingon. Hindi lang kita yang makikaugalingon. Ang punto ko, dapat man, mga uturan, nga kita mag-serve man sa aton kapariyo nga utod sa Ginoo. Wa niya, ang punto ko, napangop ko. Itugyan mo man ang imo kaugalingon, mautod, pariyo sa ginhimo. Sa aton Ginoo, gintugyan niya ang iya kaugalingon. Pero ang pagtugyan sa Ginoo, sa iya kaugalingon, hindi lang niya sa katawo, tanan nga tawo sa saning kalibutan. Ang mga apostolis, si Apostol Paul, gitugyan nilang ilang kaugalingon. Nga sa tinutuyo maturan, bilang managpangabudlay, nangin siling sang pulong sila na, gintugyan nila ang ilang kaugalingon, mauturan sa mga, kung ato masahon, ang pulong sa Diyos, ginhalad nila ang ilang kaugalingon sa pag-alagad sa mga katauhan sa Diyos. Nag-alagad sila. Mautod, kag upo dira, ang ila, pangunahan. Amo na sila sa balahang kasulata raw. Tatapan ninyo si Mayo ang mga katauhan sa Diyos nga ara sa inyo, pariyo sila sa mga karnero, kag kamo among manugbantay sa ila, dapat ang aton pagtatap, kinabuton gid. No, kung anong tanong daw, basahon, na ginamnauturan, no? Hindi nga may ginapabot kita nga sohol, kundi gusto ta mauturan nga makabulig sa ila. Na gintugyan niya Apostol Paul ang ila kaugalingon. Sa tinutuyo, kaya amo niyang pagpalangga sa Diyos. Sadto sa mga tao, sa buko sa kalibutan, gintugyan niya. No? Diyos siya, pero mauturan na lubaluan ta ng mga istorya. No? Nangin nagsuklob sa dagway sang nagkwansa na mo. Nagkwansa sang iya kaugalingon. No? So diin, sundon ta to. Nagpaupo sa sang iya kaugalingon. Di mo ni dapat sa aton man. No? Nang inihimplong atong Ginoo. Amo ning gusto sa atong Ginoo sa tagsa-tagsa ka miyembro sang iya panimalay, kita nga mga tumulong.
Utod. Tiyan mo na, mga uturan, nga siling sang pulong sa Ginoo kung natin basahon, ang bal ni Apostol Paul, nagsiling siya, amo na, ina, amo ini, o kung amo ina, nga nagapangabay ako sa inyo. Ginimo ini, nagpangabay gid siya. Nga tani, amo ning muunta. Ang kisa, ang katabo, ano nga katabo? Gusto ta, kita lang yung permiserban. Kita lang yang atipanhon. Kita lang insindihon. Kita lang hangpon. Kita lang hatagan. Pero utod, kung hangpan tagid sing maid, kung inainsindihan mo nga ikaw isa na sa membro sa panimalay sa Diyos, dapat mo gali utod nga una sa tanan, i-deny mo imo kaugalingon, kag anan mo, tatapon mo, ikuan mo imo kaugalingon, itugyan mo imo kaugalingon. Kaya mo ni ambal sa pulong sa dira mo todo, nga gintugyan, ginhalad nila ang ila kaugalingon sa pag-alagad sa katawan sa Dios. Di mo ning sa mga dapat galit natong imuon gid. Kay kun imo untay nimo turan no mapalipay tagid ang aton Ginoo. Kay amoy ni sadto ang iyagin pakita, amon sadto ang iyagin ang iya nga balatyagon. Grabe ang pagpalangga gid sa Dios sa iyang pamilya. Sadto mo turan kitang mga hindi odiyo wala gid sini. Nga pribilehiyo. Pero dalayaw ng atong Ginoo, takos gid siya pasalamatan. Kay bisan hindi kita odiyo, ginatagan kita oportunidad nga manginisa sa miyembro sa kaya panimalay. Muna nga tipigan tagid ini. Pribilehiyo ini, utod. Pribilehiyo ini. Muna nga gusto sa atong Ginoo nga itugyan tang atong kaugalingon, hindi lang para sa aton, kundi para man sa aton mga kauturan, no? Serve kita. Kaya muna ginhimo sa atong Ginoo, utod. Okay. Ikapat na gusto ko nga ipalambot sa inyo, mga uturan. Amo ini. Itugyan ang imo kaugalingon sa Diyos. At iyagin tugyan mo ang imo kaugalingon sa pag-alagad sa katawan sa Diyos. Ikaapat, itugyan mo ang imo kaugalingon sa Diyos. Sino ang willing nga magtugyan sa iya kaugalingon sa Diyos? Bayaw kamot. Kita mo na. Duwa ka mo. Ha? Hindi kita mauturan. Kabalaka. Sa inyo, panyo palang makita na, utod, wala niyo nang tsindihan, siguro kang nangpan. Kung itugyan mong imo kaugalingon, no? Siling sang pulong sa Diyos, kung naton dira basahon, itugyan ninyo ang inyo kaugalingon sa inyo manunuga, kay hindi niya kamo pagpabayaan. Hindi ka mong bayaw sa inyo kamo tao, gadwa-duwa ka mo. Ay, basi masiling nga, itugyan ko ni, ialad ko nga akong kabuhi. Utod, biskan i-require ka. Sa paghimo, mauturan, sugirata ka mo, paghimo, sang kabuton sa atong Ginoo, sa spiritual ng mga butang, no? Ginkuan ko na lang akong kalag, akong kaugalingon. Ginoo, ginatugyan ko na lang simong akong kabuhi, akong kalag. Go! Himo! Pero kapangayo, kubulig sa atong Ginoo. Ginoo, ikaw ang tag-iyas ang tanan. Ikaw ang nag-auyat sa kabuhi. Sa tao. Ginoo ko na nung imo pagbuot. Ang importante, Ginoo, dumdumalang ko. Himo sa kabuton sa Diyos. Kay once kay tugyan mo ang imo kaugalingon sa Diyos, utod ang pulong sa Diyos na kasiling, hindi ya ka pagpabayaan. Hindi ya ka pagpabayaan. Hindi ya ka pagpalugawan. Hindi ya ka pagpatabayaan. Hindi ya ka pagibutang sa ulihi. Pero kung hindi mo ginugyan ang imo kaugalingon sa Diyos, questionable. Questionable. Muna utod sa pagpangalagad, hindi lang sila nga pick up your cross, your own cross. Basta nun mo gid ang cross.
Itugyan mo gid ang imo kaugalingon. Kay ang tawo nga nahadlok maghalad sang iya kabuhi para sa Dios. Ano silang isang pulong sa ginudra? Ha? Ha? Mawala pagani. Pero kung itugyan mo ang imo kaugalingon, ang imo kabuhi sa Dios, hindi ka mawala. Kaya nga, ang Diyos nga ginalagad naton, utod. Ang Diyos nga ginakilala ta, mga uturan, saranggid nga makabulig sa imo. Kay bisan pa ang tawo mapatay, sa iya nga pangalagad, sampol, napatay siya. Pero tandaan tagid, ang Diyos nga ginalagad ta, Diyos nga magagaom, tagiya sa kabuhi, sarang sa ginuotod, labisan pang patay, din pakita na sa atong Ginoo kung ano siya, kagamanan, ano siya nga Diyos, nga dalangpan, Diyos siya mauturan, nga tagiya sa kabuhi sa tao, ano ba lang ginasiling, sang pulong sang Diyos, mauturan dira, nga kung itugyan mo, ang isang pang tao, mauturan nga mapatay, sarang niya, banawon, kagatagan, liwat, sang kabuhi, kang nami pa, sarang ka, sang aton Ginoo, kung itugyan mo lang, ang imo kabuhi, sa imo manunuga, nga mo si Ginoong Isos, nga nagtagapga palagiya, sa imo kabuhi, at taga niya ka, sang kabuhi, nga wala, sa katapusan, si Lord Jesus, utod, ang punta kaging silihon, ini, ginhimo sa to sa mga gitutunan sa atong Ginoo. Ginhimo sa mga papita nga gitugyan nila ang ilang kaugalingon. Hindi basta-basta ang nagyan nila. Hindi basta-basta nga mga kamatayon ang naagyan nila. Pero sa karon, utod, aras sila sa kamot sa atong Ginoo. Kung iban sa ilang nagaulat na lang. Sinimbulaan nga pagbalik. Malapit yung pagbalik sa atong Ginoo. Someday, isa sila nga banawon sa atong Ginoo. Amuman sa mga kuturan ta, nga ibang ta mauturan, nagkalamatay sila, kay bangon nga matutom sila, dintogyan nila ang ilang kaugalingon, bisan na sila sa sitwasyon nga hindi nami ang ilang kentangan, kag nakita na to, utod, ginbangon yung gintugyan nila, ara sila sa kamot sa atong Ginoo, nagahulat na lang sila sa pagbalik sa atong Ginoo. Kasi din, pagkapanawon, pagkaislan, ang inang lawas nga mamalatyon, kag inang lawas nga mamalatyon, bailuwan sa atong Diyos, mauturan, sa lawas nga hindi mamalatyon. Amo na utod, tinga, isa sila sang membro sa panimalay sa Diyos. Nga ta sa ilang kamatayon, nagatutom sila sa pagkalagad sa Diyos. Nagatutom sila sa paghimo sa mga bahin. Katungganan. Nangin matutom sila sa pagkalagad sa Ginoo. Amo na utod. Kita nga mga buhi. Kinahanglan gid. Magbinag-binag. Nagakatulog. Kinahanglan gid magbugtaw. Hindi kita magpabilin. Nga mintas tanto, amo na lang gini ang aton sitwasyon. Pero pinaka nami matahom nga sa pagbalik sa aton Ginoo. Kay bangon miyembro ka sa panimalay sa Dios, masapuan nga sa pagbalik sa aton Ginoo buhi ka, amo nang pinaka nami, pinaka matahom nga hindi mo ma-explain. Mauturan niya kalipay, kay nga ngay sa lang ka pamisok sa aton mga mata. Bailuhan ka, wala ka, hindi ka makatilaw sa kamatayon. Amoy na utod, bangon yung gintugyan ni Elijah, ang yakabuhi sa Diyos. Wala kagil kamatayon. Si Enoch, gintugyan niyang yakagalingon, ang yakabuhi sa Diyos. Wala katilaw kamatayon. Kingkot up sila sa atong Ginoo. Kingkuha, gindala dito sa ginere sa atong Ginoo. Amo na utod ang pribileyo ta nga mga kanakan sa Dios. Amoy na utod ang pribileyo sa tagsa ka panimalay sa Dios. Kung nagalagad ka sa iya nga ginaupod dandira nga ginatugyan mo ang imo kaugalingon. Utod dumdumang pulong sa Dios. Without you, Lord, we can do nothing. Ito din na
Naku lang Ginoo, wala nagabulig sa ato, wala kita sa may mo. Pero may Diyos kita nga dalangpan, may Diyos kita nga saligan, may Diyos kita nga ituganan sa tananta nga problema, tanan sa ato kabuhi. Itugyan lang sa atong Ginoo. Kay siling sa pulong sa Diyos, utoran buligan niya kita. Amo na utod, siling sang pulong sa Ginoo in Romans chapter 12, verse 1 and 2. Nagsiling ang pulong sa Diyos. Nagpangabay si Apostle Peter as Apostle Paul. Nasiling niya, busa, ginapakitloy ko sa inyo, mga kauturan. Mga kauturan. Mga kauturan, nagpangabay si Apostle Paul. Bilang inyo man nagpangabulay, nagpangabay man ko sa inyo. Bangon sa kaluoy sa Diyos sa tagtatag sa saton. Bangon sa kaluoy sa Diyos. Siling sang pulong sa Ginoo sa pagdulot sa inyong lawas nga subong nga halad nga buhi. Kabay pa nga sa atong pagtilipon, sa atong pag-worship, sa atong pagsimba, pagdayaw. Itugyan ta ang atong kaugalingon bilang buhi nga halad. Ang atong lawas bilang buhi nga halad. Kaya mo'y na ang ginapangitasan Diyos sa aton nga iyang mga membro sa iyang panimalay. Utod, nga siling sang pulong sa Ginoo mauturan. Idulot ta. Siling sa pulong sa Ginoo, dili ka kun ato masahon ang pulong sa Dios kay sa inay version namin dire. Siling sa pulong sa Ginoo. Roma kapitulo 12, versikulo 1. Basahon ko. Gani mga utod tungod sa kaluoy sa Diyos sa aton, nagapangabay ako sa inyong hialad ninyo. Ang inyo kaugalingon bilang buhi nga halad sa Diyos. Amoy ning ato ni moon. Ikaw mo isintro mo na ang imunaw-na, ang imong takipuson. At agi, sa tiniyon ang paggalagad sa Diyos, ang pag-adorar sa Diyos, ang magpasalamat sa Diyos, paghimaya sa Diyos, pagdayaw sa Diyos, pagsimba sa Diyos. Upo na dira sa imo pagsimba, kinanglan gid, makita ang pagkasinsiro, nga tinikipuson, nga ginaupdan ta sa pagpaubos ang atong kaugalingon. Siling sa pulong sa Ginoo, ihalad ninyo ang inyong kabuhi bilang buhi nga halad sa Diyos. Itugyan ninyo ang iyong kaugalingon sa pag-alagad, suno sa iyaluyag, suno sa iya namutan, suno sa gusto sang Diyos. Amoy ni ang gusto nga pagsimba sa Diyos. Gani ang punto ko amoy ni. Himuon ta, ngitugyan tang atong kaugalingon sa Diyos. Kung ginahikot ka na sa atong Ginoo, ginatandog mo bala ang imo nga tagipuson sang balaan nga Espiritu. Siling sang pulong sa Diyos, dili pagpunggi ang ginapahimo sang balaan nga Espiritu sa imo. Sa tiyon sa imo pagpayaw, sa imo pagpasalamat, sa imo pagsimba sa aton Ginoo. Once ka mabatyagaan mo ang presensya ng Diyos, kapti, hindi magbuya sa baylo, panuguti ang balaan nga Espiritu sa imo kabuhi nga magalihok sa imo tagipuson, kag sunda ang balaan nga Espiritu nga nagagiya, nga nagapanghikot sa imo. Utod need mo nga ma-restore. Pero paano ka ma-restore kung di mo pag-itugyan mo kaugalingon sa Diyos? Itugyan mo sa Diyos ang imo kaugalingon. Utod. Need mo ang balaan nga Espiritu nga sa diin mapunaan ka sa iya presensya. Pero kung hindi mo pag-itugyan ang imo kaugalingon sa Diyos, paano mo mabaton
ang balaan nga espiritu nga gipromisa sang Dios sa tanan nga tawo nga nagatuo sa iya. Utod kinanglan ta nga ma-repress. Kinanglan ka mo sa ibang nga makuturan nga wala pa nakabaton sa balaan nga espiritu. Di unay ni nga itogyan mo ang imo kagalingon, ang imo kalag, ang imo kusog, ang imo kabuhi sa Diyos. Kay nga utod, ang Diyos nga ginalagad mo, Diyos nga mabinalakon, Diyos nga mahayo, Diyos nga pinigugmaon, mapinasensya, mabilatyagon. Uto di mo ha, sa sinintiniyon, itugyan ang imo kaugalingon. Kasi pagtugyan mo sa imo kaugalingon, sundato ang mga punto, ang mga butang nga gitudlo sa aton. Updan mo ina. Agod mapalipay mo ang Diyos. Agod mapamot mo ang Diyos. Kaya kung mapamot mo ang Diyos, imo uturan, mabaton ang sobra-sobra nga pagpakamayo. Dumdumon ka sa Diyos, luwason ka sa Diyos, kagatagan kaniya sang kabuhi nga wala sing katapusan, kag paistaron niya ka dito sa iya ginarian. Kaya nga isa ikaw nga miyembro sang panimalay na sang atong Ginoo. Amo na ito ang pinaka-importante sa tanan. Itugyan lang ang imo paliligban sa Diyos. Problema, kasakit, pagingabot, pagantos, kabulayan, itugyan sa Diyos. Kaya ang Diyos mauturan sa ranggid nga mag-restore sa imo, sa ranggid nga magabulig sa imo, magahatag sa imo sang kusog, mas din malabuhasan mong tanan nga nag-aagi sa imo kabuhi. Ang Diyos ang ginalagad ta, Diyos na buhi. Jesus is alive. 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 Ginoo, kinsambit ko ini Ginoo ang imong ngalan makalima. Ginoo, sa imong ngalan nagaupuno tirda nagaho. Gabay pa Lord God Jesus. Ini nga akong mga kauturan. Imo kaluyan, pagkamayuhon. Dumduma sila sa imo pagbalik. Nga sila, isa man, Ginoo, ngayong pagkaluwason, agad mga miyembro sa imo panimalay. Ginoo, salamat. Kagining mensahe, Ginoo, ipalambot mo sa among katunganan. Dalayawon ikaw sa wala si katapusan. Ginoo, gabay pag Lord God, ngayon ni matipigan sa tagsa. Kagimuon ang tagsa kamabutang nga ginapalambot mo sa amon. Gabay pa nga kung anong namutaan mo, amo anong imo nalipayan, imo sa tagsa. Ginoo, yari kami. Yari ka ang akong mga kuturan. Lord, ginatugyan ko sila sa imo, kay ikaw lamang ang sarang makapakamayo sa ila, sarang makaluwas sa ila, sarang makabulig sa ila. Gani sa sinitilyon, mauturan, makadayaw kita sa aton Ginoo.